Linya si Councilor Al Victor Espino. No, importante ining istorya namon karon nga aga because ti kapon isa siya sa nangin kabahin sa meeting nga ginpatigayon sang incoming administration no less than Mayor Albi Benitez ara gid sa mga series of meetings para sa kaiwan, recovery plan, pati na to ang kuano ang gin-meeting nila pati na ang mga sektor nga magabulig man para sa housing program. Kampiyon, no? Temprano pa yamayo na ya. At least, why pa nagumpisang 100 days sa ilang pagtrabaho? Kuha na yun, sa dagila yun. Online sa hotline. Councilor Al, good morning, sir. And welcome sa Action Hotline, sa Action Art. Maayong Action Art, and of course, sa tanan nato ng tagpalamati, nagsuki sa imong programa, lagi na gid sa mga taga-Bacolod, maayong aga sa inyo. May nga gagid. No, number one, can you update us kung ano ang nanging result do katahom sa mga meetings ninyo kahapon, the series of meetings, kag upod gid si Mayor-elect Albi Benitez, sir? Yeah, yes, Action Art. Actually, after nga na-proclaim na sang COMELEC si Mayor Albi, naghatag siya sang direksyon, sang instruction sa kay Congressman kaginhangyo si Congressman Greg Gasataya nga mangin chairman sang aton nga transition team. No, so ang kita katapok kita sang transition team kaupod kay Congressman Greg, but ang isa nato nga ginatutukan subong ang fiscal health sang aton nga syudad, no? Ang kinalantaw naton kung pila pang pundo nga nabilin, pila pang pundo nga pwede naton mausar. Then nanungod nga si Mayor Albi on his first 100 days, he wants us to hit the ground running. No? Nga kung sabihin ang mga programa nga ginsaad naton, mga campaign promises nga gintugna naton sang simpo sang piniliay, mahatagan gid sang insakto nga pagkamot, no? So we are now on the process of determining kung pila pang aton ang pinaka-importante subong nga bagay, Action Art, is of course ang tanan nga programa kung wala kita sang pundo hindi ta man ma-execute, no? So amo nang aton nga ginatutukan subong, but ginapakamayo na yung naton nga i-report nga ang aton nga mga department heads, no, labi na gid ang department heads naton sa Office of the Budget Officer, Office of the City Accountant, and Office of the City Treasurer are very cooperative to the Benitez administration. No? Nakasubmit na sila sang ilang mga respective nga mga numbers, and we are on the process of studying sa sining mga numero naton para mapatuman naton ang ining mga programa. Yes. So sa subong, hopefully by next week may ara na kami i-report sa inyo kung study engage ang aton malambutan sa mga programa. But rest assured, aside from that also, si Mayor-elect Albi Benitez ginpakamaayo man kag tsimpuhan, no, nga malapit siya sa aton nga presidente, no, kay Mayor Bongbong Marcos. So amo po ginang isa ka advantage sang Benitez administration because we have access to national government funds. No, wala sa payan ang aton nga pinalangga nga congressman, wala man sang untat nga pagtrabaho para sa syudad ng Bacolod. So binuligay pulihan tani para sa mga recovery efforts ng Bacolod bahin sa pandemic, ang aton nga mga problema sa ikayong lawas, labi na gitsubong. There is a very big challenge with dengue aside from the COVID-19. So initanan aton hatagan sa pagkatutok. Yes. But talking about budget, which is one of the requirements, kaginmuno mo nga ti amo ni siya ang magamit para sa pag-impose o kung pagpatuman sa mga project. So para subong nga matamat na siya, nahahatag sa inyo na lay down na kung mayara paginman enough budget kinabilin for Bacolod City? Ang Action Art? Ang budget sa city for 2022? May ara pa kita of course na bilhin because you have to understand ang collections are based on monthly sa ang aton nga ginatawag na sa una nga internal revenue allotment. Subong national tax allocation or NPA na nang tawag subong is being released monthly, no? And we also have collections pa, projections ng collections ta amo pa lang amon nga gina-collate ang data. Okay. Na ang collections naton is also by per quarter, no? So we are approaching our third quarter sa sininga tuig. So aton pa na nga ginalantaw kung pila pang bilhin sa aton nga pundo kag kung pila pang aton nga mausar sa sininga nabilin sa tuig, no? But yes, nevertheless, rest assured nga we are on the job.
kita Action Art nangin committee chairman ako sa Committee on Finance for 3 terms. Ang experience naton sa lokal nga panggobyerno kag paano inipadaganon, lawig naman kag dalom naman kita dira. So ang efforts naton ara tanan subong kag very essential pag si Congressman Greg Sataya bilang chairman sa transition team kaintindi man kay halin man siya sa ato, no, halin man siya sa sanggunian nangin vice mayor, nangin konsehal, nangin acting mayor. So mahapos ang pag-brief sa kay Mayor Albi kung anong pwede pa naton mahimo sa nga tuig. Yes, sir. And of course, talking about transition committee, di na subong sir kamong stage ano ng mga update and development? What is susubong ari na kita mo na number 1 na we are determining the fiscal health of the city. Ang transition niya nag-ayo kami sa DILG, no, na kung tani pwede kami makamit earlier with the transition team ni outgoing Mayor Bing Leonardia. However, nag-back off sila kagang ila tani sa sininga sang 10, no, sang June 10 kami tani makilitanay. Okay. Pero nag-ayo ang transition team ni Mayor Bing sa June 22 pa kami makitanay, no? But wala ang sa subong naton nga ginahimo, we are not taking that as an obstacle nga para mabalaan naton kung anong sitwasyon. Kag amo ni gani nga si Mayor Albi nag-establish ang isang ginatawag which is an unprecedented wala pa ni natiluan sa bilog nga Pilipinas, wala pa ni sila nakaubra sini of a truth commission, no? Ang truth commission will be composed of private individuals, not government. Members from the religious sector, members from the academe. Ang initanan will determine kung ang tanan nga mga transactions sang previous administration are above board. Tanan nga ginobra nila. So lain naman ini nga klase sang aspeto sang panggobyerno, no? This is a campaign promise of Mayor-elect Albi Benitez nga to weed out corruption sa aton nga lokal nga panggobyerno. So these are innovations, no, sa Benitez administration nga first time nakapungko si Mayor-elect Albi Benitez isang executive kag lokal nga posisyon, but makita mo kadamo na kita sang innovations ginaobra bahin sa panghimanwa nga ginatawag nga Action Art. Pero sir, ang pagpili, no, sa mga nagrilain ng committees, ina siya pati ngayon after papagpungko nyo comes June 30? Yes, ang sa sanggunian panglungsod naman yung aspeto, you have to understand that Team Asenso has garnered 8 members of the sanggunian panglungsod, no? So we are now discussing sang pag-assignment of committees nga kung sa diin ang ining assignment of committees naton or committee chairmanship sa sanggunian will be determined after our first session, no, sa July 6. July 6 pa. July 6. Ang tagsa-tagsa ka mga konsyales nagapili ini sa mga komitiba nga kung sa diin nagkakaangay sa ila kag of course ang mga advocacies nga ginhatag man nila during the campaign, dapat magatugba man sa mga ining mga komitiba. And of course, ining series sa mga meetings ninyo, may mga schedule pa ni prior sang June 22 nga pagpungkuanay nyo na upod sa Transition Committee, upod kay Mayor Albi, sigurado sige-sige na ni sir. Yes, so. So anyway, good luck sa inyo and please keep us posted kay luyag sa mga Bacolod. Nundo ka excited sa Bacolod sa mong mabalaan kung ano na ang mga matabo, pero ti amo na bala siling ko June 30 pa mag-start ang inyo sining pagpangalagad, although sa imo yati continuation na lang ini sir. That is correct, sir. Actually, Action Art kung lantawon mo, excited ang mga Bacolod nun simply because of one thing, no? Lantawon mo, Mayor Albi has won with the most number of votes against his opponent. Kay incumbent Mayor Bing Leonardia, 64,000 voters naghambal nga islan na gid, no? 64,000 voters ang naghambal nga kinahanglan na gid ng pagbag-o ang syudad ng Bacolod. Amo na ang statement. So all the more reason that the people are excited to receive the new administration. But yes, ang ako niya, the expectations have been set, the bar of expectation has been set so high, but I know that we will not disappoint. Ang team nga
nga ginaobra ni Mayor Albi, Mayor-elect Albi Benitez, will not disappoint. I will guarantee you that, Action Art. At mo man ang galing ekspektasyon kay Congressman Greg, no? On his last and final term bilang representante sa Kamara sang Republika sang Pilipinas, Congressman Greg made also a statement by besting his opponent by 110,000 votes, no? So, kung lang taon Alas 8:20 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong ginapamatian si Councilor Al Victor Espino no, sa series ang ila ginapatigayon nga mga meeting upod sa nagkalain-lain nga mga sektor diri sa Bacolod City, which is very important while ginahulat na ang formal na nga pagpungkuan ng isang transition committee pero gatrabaho niya subungo si Mayor-elect Albi Benitez. Sorry, gid na utod ang linya naton, you were saying kay na? Yes, sir. So muna no, understandably ang pagbaton sang tao, ang expectations sila shadow gid kataas. But let me guarantee and let me assure you that the Benitez administration kaupod kay Congressman Greg Casataya will not disappoint the people of Bacolod, no. Tirelessly wala pa ko gani niya nakapahuway halin sang tapos ginaplastar ta pa ang dapat nakaigo nga magpungko si Mayor Albi sa June 30 ugto, no. Plansado na ready to go, ready to work na ang mga empleyado kag ang aton nga syudad ng Bacolod, no. So very big expectations, very high expectations, but we will not disappoint, Action Art. Yes, sir. Ang sa issue guro party sa mga GO ni si Mayor Albi na lang pamatian kung ano mga plano sila no kapin pagid ang mga non-working job order casual bla. That is correct, no. Ang official statement sang Team Ascenso no ni Mayor Albi is of course we will evaluate. There are job order casuals nga nagatrabaho gid but kulang taon no under the mayor's office 365 million ang budget para sa job order casuals. So that is also part of the Truth Commission to discover kung sino ni sila, ano ni ilang yung trabaho, may ara manggit dala. Because ang si Mayor Albi elect is he is not hindi siya mahilig mamati sa chismis. Ang gusto niya is facts and figures. So we will determine, we will get to the bottom kung sino ni sila. Wala niya chismis ang politika. Ang pinakadako kami sa nga gusto ipaabot Action Art. Tapos na ang politika, tapos ng kampanya. It is time to buckle down and work for the people of Bacolod. Regardless sa nagboto sa amon o wala, wala na di sa may mabilin. Tanan nga Bacolod noon sa tisyoan. Amon ang aton nga din panawagan sang simpos ng eleksyon. Wala na politika, kundi ang Bacolod noon ang mangibabaw sa sininga term sang Benitez administration. Finally, sir, sa tatlo palang sumong nung nanghihingadlan, City Administrator, Lunsay Abogado, actually, no, sa Secretary to the Mayor, and the last nga giningadlan ang sa City Legal Office. Ini nga mga lawyers, anong ekspektaro natin sila kaya hindi ko familiar, kaya hindi ko bala sila kilala personally, sir? Ini sila, no, si Attorney Joseph Chu, no, una-unahon ta. He's the Secretary to the Mayor, rose from the ranks, no? Kaya hindi niya siya, technical staff niya siya sa una ni Councilor Greg Casataya, no? Nangin abogado, and of course, nag-servisyo man siyang legal team ni Congressman Greg. Kada sa susubong, no? Pag-take over pag-OIC Mayor ni Congressman Greg Casataya, at the time, si Attorney Chu man ang Secretary to the Mayor. So, experience-wise, battle-tested, hindi sa obra niya, Attorney Chu is one of them. Yes, si sir. Attorney naman Maghari is from Bacolod, no? Taga Villamonte, tumandok ni Sir Villamonte, is a CPA lawyer. Tapos, nagservisyo man siya sa administrasyon sang ni Mayor Neil, no? Lizares dito sa Talisay. Okay. And si Attorney Teng is an accomplished lawyer also today sa Bacolod, which is our city legal. Muna na napilian ni Mayor Albi, no? However, kung may ara pag changes, then we will let you know. Well, as a matter of fact, nothing is final until appointments come out. Yes, sir. So, good luck sa inyo. Kag finally siguro ang imo parting shots for Bacolod noon karon nga aga, councilors. Salamat Action Art, salamat sa imong programa, salamat sa syudad ng Bacolod, but
ang politika, no, may official statement is the politics is already over. Tapos ng kampanya, tapos ng politika. Ang ginpromisa namon, ang ako gidyang akong statement during the campaign was tapos ang pagkatapos ang politika, trabaho na. Ang serbisyo para hindi lang para sa politiko, para sa mga politika, ang pagbag-ong ginapanawagan naton, serbisyo para sa bakulod nun. Wala siyang pinilian. So sa liwat, Action Art, salamat. Mayong aga sa inyo. Tanan. Salamat, Kid. Action Hotline. Councilor Al Victor Espino, re-elected ng konsihal diri sa siyudad sa Bacolod. Action Hotline. Sa pagid sa mga balantayan naton, anderiya sa Benitez administration of